Kung magpuasa kamo, hindi kamo magsunod sa mga hipokrito. Nagalagaw sila nga wala nagapanghilamos, kag wala gapanghusay agod mahibaluan sang iban nga nagapuasa sila. Sa pagkamatuod, nabato na nila ang ila balos. Gani wala sila sing may mabaton halin sa Dios. Pero kung kamo magpuasa, magpanghilamos kamo kag magpanghusay. Agad wala sing may makahibalo nga nagapuasa kamo, luwas lang sa inyo amay nga hindi makita. Kag ang inyo amay nga nakakita sa inyong mga ginahimo sa sekreto, amo ang magabalos sa inyo. Hindi kamo magtipon sang manggad para sa inyo kagulingon diri sa kalibutan. Tungod kay ang mga sapat-sapat kag ang tuktok magaut-ot sini. O kon mahimo nga sudlon sa makawat ang inyo balay kag kawaton ini. Sa baylo, magtipon kamo sang inyo manggad didto sa langit. Kay didto wala sing sapat-sapat kag tuktok nga nagaut-ot kag wala sing makawat nga makasulod. Kay kun diin ang inyo manggad didto man ang inyo tagipusoon. Ang aton mata amo ang suga sang aton lawas. Gani kun masanag ang imo panulok, masanagan ang imo bug-os nga lawas. Pero kun madulom ang imo panulok, madulman ang imo bug-os nga lawas. Gani kun ang ginasiling nga suga nga ara sa imo wala naghatag sang kasanag, niyan tama gid kadulom ang imo mga kahimtangan. Wala sing tao nga makaalagad sing dungan sa duha ka agalon. Kay magasikway siya sa isa kag magahigugma sa isa. Magadampig siya sa isa kag magapakalain sa isa. Hindi man kamo makaalagad sing dungan sa Dios kag sa manggad.